Code na. Sa balita nasyonal, pag-defer sa saka sa kontribusyon sa SSS kag pag-ibig, ginaduso ni House Deputy Minority Leader Franz Castro. Assistance to Individual in Crisis Situation Program targets ang DSWD nga mabalik. Sa balita international, Ukraine kag European Union magapatigan sang summit sa Pebrero 3 dito sa Kyiv. Samtang sa sports, jersey sang football star nga si Cristiano Ronaldo madasig nga naubos. Balita entertainment, mga fans ni Chris Aquino ginkalipay ang iya panibago nga panglawason. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang 7 ka mga eye-opening Japanese concepts nga makapabago sa aton kabuhi. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Enero 4, 2023. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabato. Kag-Action Boy Duran. Sa detalye sa mga balita lokal. Ginpasiguro ni PhilHealth Public Relations Officer Janimhi Halbuna nga ilay patuman ang mando ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga suspendihon ang pagpasaka sang premium contribution nga una na gintalana sa 4.5%. Sunod kay Halbuna, ipabilin nga 4% lang sa gihapon ang monthly contribution sa mga miyembro. Sa din para sa mga nag-income sa 10,000 pesos kada bulan, 400 pesos lang sa gihapon ang ilablayran kag tuwaon pa ini nga blayran sang employer kag employee. Giyon pa siguro man ni Halbuna nga hindi apektado ang benepisyo sa mga miyembro sa piya ka ginasuspende ang natalana nga premium high contribution. Sunod kay Halbuna, ang premium high contribution ang nasaad sa Universal Healthcare Law sa din dapat may dugang nga pila ka porsyento sa kontribusyon kada tuig. Sa karon wala pa sang ideya si Halbuna kung sa masunod nga tuig pay patuman ang 4.5% kung sundon ang intalana sa lei nga sa tuig 2024 mangin 5% na ang monthly contribution. Ginapaabot sa nga DepEd Negros Occidental nga manginatalon sa ina ang pagbalik sa klase subong adlaw Miyerkules, Enero 4 pagkatapos ng Christmas kag New Year nga bakasyon sa mga estudyante nga nasakupan sa nga division. Sunod kay DepEd Negros Occidental spokesperson Ayan Arnold Arnaez, wala pa man sa karon sang panibag o kon ginpagawa nga memorandum ang Departamento sa Nasyonal gani magapabilin sa gihapon ang mga regulasyon nga ginpatuman nagligad nga bulan sa Disyembre nagligad nga tuig. Ginapaabot man ni Arnaez ang pagsulod sa pila ka mga proyekto sa nagkalain-laing nga mabulutuan sini nga tuig. Apang hindi pa sini mahibaluan ang mga nagakaigo nga detalye. Samtang sa unang tiyon, may QR code na ang business permit nga gina-issue sa Bacolod Permits and Licensing Office. Sunod kay Stella Rosa Rayos, head sang BPLO, mabudlay na ipike ang business permit bangod sa QR code nga feature sa idalom sang Benitez Administration. Sa bagong bisa sang Business One-Stop Shop o kon boss sa Ayala Malls kahapon nga adlaw Martes, kumpleto ang nagkalain nga ahensya sang gobyerno para sa clearances kaangay sang Bureau of Fire Protection, City Health Office, Office of the Building Official kag iman pa. Sunod kay Rayos, madamo man ang nag-apply para sa business permit paagi sa online. Dunga pa ni Rayos, may mga ahensya sang gobyerno nga nag-issue man sang online clearance, magluwas na lamang kung may mga problema. Sang tinikdan nga semana, naka-issue na si Mayor Albi Benitez ang executive order nga nagapangabay sa 61 ka mga barangay nga magpasakop sa BOSS. Ang barangay clearance, ang isa ini sa requirement sa pagkuha sang business permit. Actually, may QR code man. So, budayan na sila mag-fake. Kasi tungod na may QR code na. Pag sa ito na mayor's permit, ang human na yun. May QR code. Yes, dira na din naman. Dahil ma-detect sa pag-inspection naman kung may fake or hindi, or legit. Hindi pa. Si Stella Rose Rayos, ang Bacolod Permits and Licensing Office.
Ginkompirmar naman ni Frank Carbon, Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry CEO nga halos kada oras mayara sang departure ang fast craft nga nagabiyahe sa Bacolod padulong Iloilo vice versa. Sunod kay Carbon, yara sa 180 to 200 ka mga pasahero ang full capacity sang fast craft. Halin Desyembre 2022 tubtob Enero 2023 yara sa 120 tubtob 140 ang average sang pasahero nga nagabiyahe nga equivalent sa 70% kung nasa diin kabugusan nga 1,200 to 1,300 ang ginaakomodar nga pasahero sa mga operator sa nga fast craft sa kada adlaw. Palayag ni Carbon nga ang 70% nga volume sa pasahero isa na kamaayo nga load factor para sa mga operators. Nagalawom si Carbon nga tubtob Biyernes madamo sa gihapon sang pasahero ang magabiyahe. Sunod kay Carbon mahimo man nga magbuhin sila sa isa ka trip kung dutay na lang ang volume sang pasahero bangod man sa pagsaka sa presyo sang petrolyo. Nagpanugyan man si Carbon nga kinahanglan isa ka oras antes ang departure ara na sa port o kon waiting area ang mga pasahero agon hindi mabudlay kay hindi madelay ang ila nga pagbiyahe. Sa ibang panaton nga balita lokal, nagtuga naman sang tensyon ang clearing operations ang ginhimo sa Bacolod City Legal Office sa Libertad Market matapos gininsister sa pila ka manugbaligya nga wala sila ginpaidalom sa paghinunanon antes pa man ginimplementar ang pagpanghawan. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahag ni Yolanda Binamin, nagaserbing Vice Chairman sa Libertad Vendors Association, dismayado ang ilasining hanay tungod gulpi ang pagpahalin sa ila, kag ang promisa nga pamtangan sa ila ang tubtub karon wala pa natapos ang pagkayo. Nagalaom si Binamin nga tamdon sa lokal nga panguluhan sa syudad ay ila reklamong inalantaw dako ang epekto sa ilang negosyo nga mo man ang ilang ginakuhaan sa pang-adlaw-adlaw nga galastuhon. Sa separado nga interview, ginpahag ni Acting Bacolod City Mayor El Cid Familiaran nga mas maayo nga magsulat ang mga apektado nga vendors kay ipadala sa Office of the Mayor agon matagan sila sang ligwa nga kung mapamatian ang ila reklamo ka makahimo sang nakaigong aksyon bilang solusyon sa problema. Nangin maligwa ang unang mall voter registration sa COMELEC sa Bacolod sa 3rd floor sa Ayala Malls Capital Central kahapon nga daw Martes. Magalawig ang COMELEC Bacolod sa mga mall tubtob Enero 5, 2022. Ginpahayag ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trino Canya, iya ginalantaw nga magdutay ang nagparehistro bangod sa maulanon nga panahon. Mas sobra na sa 3,000 ang narehistro sa COMELEC Bacolod tubtob Disyembre 30, 2022 nga datos. Sa schedule sa COMELEC may mall voter registration sa Gaisano City Grand sa Enero 9 tubtob 12, Enero 16 tubtob 19 sa SM City Bacolod, kag Robinson's Place Bacolod sa Enero 25 tubtob 28 kag Enero 30 tubtob 31. Ginahulat pa sa COMELEC Bacolod ang schedule sa registration sa Coliseum sa University of St. Lasal. Jutay ang subong nga aga naton nga registration ti although nga ti hopefully pagka dugay-dugay ni masigi-sigi pag idyapon ng kay ti ginatan-aw naton base tungod sa ulan that is why nga jutay ang nagkaladto subong nga aga. Asa kina January 5 sa Ayala. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Canya. Sa katapusan gamahin sa aton balita lokal, nalakip si Mayor Albe Benitez sa delegasyon sa Pilipinas sa state visit ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa China. Sunod kay Secretary to the Mayor Attorney Carol Joseph Chu, kaupod sang alkalde, ang presidente halin Enero 3 tubtob 6. Ginpahag ni Chu, gindesignar si Vice Mayor El Cid Familiaran bilang acting mayor, samtang automatic na si number 1 Councilor Jude Tadeo Saison ang acting vice mayor. Inalantaw ni Chu nga may mga proyekto nga madala si Benitez sa Bacolod sa pagbiyahe sa China. Ini na ikaduha nga tion nga nag-upod si Benitez sa state visit ni Marcos o ang una sadto sa Estados Unidos. Action Radio Philippines Standard Time, alas 7:08. Pag-defer sa saka sa kontribusyon sa SSS kag pag-ibig, ginatuso ni House Deputy Minority Leader Franz Castro. Samtang Assistance to Individual in Crisis Situation Program, target sang DSWD nga ibalik. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga kaaksyon para sa complete management. Puerte nga apeliti.
Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, padisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Amo lang nga. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Ito wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time ginabantayan nyo gid man ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga babatian yung kung nadala kami o kung wise nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagit ko kay base ko nadala nagit. Yes, good morning Luwat mga ka-action and good morning Luwat Action Doors. Yes, good morning, Action Boy. Kag sa mga ka-action ta, maayong aga liwat. Oo, si Miss Jinky de Alagdon sa Phoenix, Arizona is already with us. Salamat gid Miss Jinky. Sa kay Miss Georgia Gagasiran. Ay, good morning kag mayong pagpangapilanda, ano? Yes. Alex Montesa, morning man Inday Blaza. Oy, ang akon nga kumare Grace Soke, Daydi, no? Good morning. Siling ni Daydi niya. Sige, see you soon. Okay. Kaya may schedule kami ni Action Doors, may Christmas party pa kami sa 7. Ay, puwerte ba? New Year, ano na yan? Oo, New Year's party. Oo. Sige, kay kami sa mga bala sa mga kaupdanan ko sa una sa Kabataang Barangay. Bago City Cultural Troupe actually. Ay, Kami na ni Ma'am Loeng. Melos. Oo, kami na. handa mo si Miyas ang grupo, no? Damo ko yung grupo. Kahit damo ko group chat. May lang wala kaya nag-intra sa ano ya, Sa teens. sa iba niya grupo, bala? Sa grupo perdido. Or sa, ano bala? Sa, ano ni Gani? Ano yung grupo, Biwan? Ha? Mga kuan ng... Hindi ka man pwede sa grupo progreso. Hindi ka to pwede. Di ba ito daya kay sa grupo progreso? Alang-alang ka da. Hindi man ta sa grupo perdido. Oo. Hindi man ta sa grupo sa mga riding in tandem. Ate, hindi ka daya pwede Hindi yan. man ta sa grupo sa mga street level individual. Ala,
Miss Veronica Santillan Manukan, good morning, man. Kaya pare ko da Richard Soke, no? Good morning, man. Rochelle Evangelista, musta na ko no, Idol Doors? Idol Doors, musta? Morning. Ayos yun Kalendaryo ay man kadto, no? Ha? Wala Wala man man kadto. katuan yung kalendaryo. Nami gilis ang kalendar, no? Nami sa Yes pag-print, bala, no? katahom lang ang kalendar namon. Kay classmate ko da, Marce Rombines Junio, morning man sa imo. Stella Mariceles Chuatico, Athea Kim Iriman, Homa Lumena, sa kay Wingski Lim Morales, morning da sa inyo day Wing. Si Abida, kumusta? Nat kag si August. Ara gyapon si Marico Teresa Linaha Kayaw, kag pari Gilbert Kayaw. Kita mo na yun da so, no? Hindi. Si Pablo Job. Pablo, dahil lang. sabi? Ano naman bal ni Pablo? Good morning. Greetings from Catarantado. Kaysa Qatar ni siguro, feeling ko. Qatar siguro. Oo, sa Qatar ni siya. Tena. Jing Jing! Happy birthday ko no kay Geoffrey Moyani Amoroso. Oh yes, good morning and happy birthday, Geoffrey Moyani Amoroso. Happy Sige, birthday! go. Come on, B. Good morning man kay Grace Soke. Classmate mo di ba action boy? Hindi, mo siyang sa grupo na. Munto blasin ko sa imo. Oo. Sige, na. sige. Importante, wala ka sa mga grupo, sa mga rabiri group. Away, Rabiri drug group wala. kag mga Minsan makadamo. makidnapping grupo ay ko na iya. Oo, mga gani, mga ito yung mga alam sa ilang mga drug group na. Sige lang. Hindi lang hindi importante, na- wala ka di agayin ka. Why ko da Okay? iya. Kaya Sol Lama Barnacha sa Wadi ka. Good morning, Miss Sol. Happy Wednesday sa aton tanan. Martin Naliling, good morning man. Si Kaloy Infante Legaspi, Happy New Year. Jojo de los Santos, good morning. Cabrillos MC, may aga sa imo, dala sa may pahanukoy. Ang kilala mo ni Go Action Boy. Yeah, si Wush, of course. O, dali lang ha. Standby na sa mga balita national. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:18. Sa detalye na sa ato nga panguna nga mga balita national.
Ginpahayag ni House Deputy Minority Leader Franz Castro nga dapat imando man ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pag-defer o kung hindi anay pag-implementar sa pagpasaka sa kontribusyon sa mga miyembro ng Social Security System o kung SSS kag sang Home Development Mutual Fund o kung Pag-ibig Fund. Ginimo ni Castro ang pahayag kasunod sa direktiba sang presidente nga i-defer man ang premium hike nga ipatuman sang Philippine Health Insurance Corporation o kung PhilHealth tungod sa socio-economic challenges. Sunod pa kay Castro, ang Malacanang mahimo makasulat o kung makamando sa Board of Directors ng SSS kag Pag-ibig nga i-defer ang contribution hikes bangod ang mga empleyado nga Pinoy nga kinahanglan man sang kada piso nga ila ginabaton para ibuhi sa ila nga pamilya. Ginanunsyo sang Department of Social Welfare and Development kung DSWD nga target sa ahensya nga mabalik ang assistance to individuals in crisis situation o kon ACE program magkaligad sang 2 ka semana. Sudo kay DSWD Assistant Secretary kag Spokesperson Romel Lopez ang distribution temporaryo ginpauntat tungod nagahulat pa sang i-release nga pondo para sa 2023. Sa piyak sini ginpahayag ni Lopez nga mahimo sa gihapon nga makaproseso ang ahensya sang ayuda para sa mga kliyente nga ang service providers na nagakilala sa guarantee letters ang DSWD. Apan nagapabilin nga suspendido ang outright cash assistance sa idalom sang ACE tungod ginahulat pa ang pondo para sa subong nga tuig. Inanunsyo naman sa Bureau of Quarantine nga pila ka travelers gikan sa China kay nag-abot diri sa Pilipinas ang nagpositibo sa COVID-19. Ginpahayag ni BOQ Deputy Director Roberto Salvador Jr. nga madamo nga Chinese ang nakaabot na sa pungsod apang ang wala lamang nakakompleto sa primary vaccine series ang gin-require nga magpaidalon sa COVID-19 testing. Sula pa kay Salvador nga mga partially vaccinated ang gin-require sang antigen test kag ang nagpositibo ginpaidalom sa isolation sa ilang pasilidad. Wala naghatag si Salvador sa kadamuon sa mga travelers gikan sa China nga nagpositibo sa COVID-19 sa pag-abot sa Pilipinas apang ginklaro nga jutay lamang ang nagpositibo. Gin-file sa Senado ang 2 ka separado nga resolusyon nga nagatuyo imbestigahan ang natabo nga pagka-delay sa mga flights matapos ang shutdown sa airspace bangod sa technical glitch. Ang resolusyon na gin-file ni Senate Majority Leader Joel Villanueva kag Senador Jingo Estrada. Ang ginpahayag ni Villanueva ang kapaslawan nga masolbar ang problema sa airspace traffic management. Ang padayon nga nagaapekto sa cargo kag magaapekto sa pagtibong sang turismo sang pungsod. Suno kay Villanueva, una na ginabansagan ang NAIA bilang worst international airport sang tuig 2011 tubtub tuig 2013 kag ikaapat sa bugos niya kalibutan sang tuig 2014 kag ikalima sang tuig 2016. Para naman kay Estrada, ang insidente ang naghatag sang dugang nga malayong imahe sang NAIA nga ginbansagan nga worst kag most stressful airport sa kalibutan. Una na ginpahayag sang Malacanang nga ginausisa na sang natungdan niya ahensya ang insidente. Ginpasiguro naman sa Cebu Pacific Airlines sa ilang mga biyahero nga magabalik na ang normal nga operasyon matapos ang glitch nga nag-apekto sa traffic control sa New Year's Day. Ginpahayag ni Cebu Pacific President kag Chief Commercial Officer Sander Lau nga wala na sang pabuton nga flight cancellations sa Ninoy Aquino International Airport. Suno kay Lau, 330 ang kanselado nga flights nga na-record bangod sa isyu nga nagluntad nga nag-apekto sa air traffic control system sa NAIA sa Enero 1. Sa piyak sang sininga pagpasiguro, gibarugyan ni Lau sa mga travelers nga i-double check ang ilang flight status. Nakahanda naman ang Commission on Elections sa CONCOMELEC kung naitalana sang Supreme Court ang barangay kag sangguniang kabataan elections sang mas temprano. Ginpasalig ini ni COMELEC Chairman George Garcia sang ginpamangkot angot sa desisyon sang Supreme Court may kaangtanan sa pag-question sa Republic Act 11935 nga nagapostpone sang barangay kag SK elections. Nabutang sa layi nga hiwaton ang nasambit nga eleksyon sa Oktubre subong nga tuig. Ginpabutyag naman ni COMELEC Commissioner Ray Bulay nga na-deliver na ang tanan nga mga materials nga kinahanglan para sa eleksyon antes pa man magtakop o kung nagtakop ang tuig 2022. Dugang pa ni Garcia, magapadayon sila sa pag-imprinta sa mga balota antes magtakop ang Enero o kung pagkatapos ang pagpangprinta o kung pag-imprinta nila sa mga balota para sa special election sa Cavite. Ginaalauman ni Garcia nga makapagwa ang desisyon ang Korte Suprema antes magtakop ang siningabulan. Nagpromesa naman ang Commission on Elections nga madasig resolbahon ang mga petisyon nga nagapanawagan nga deklara ang pila ka individual bilang nuisance candidates. Sa press conference, gitpahayag ni COMELEC Chairperson George Garcia nga nadesisyonan sang COMELEC Anbang nga amat-amat na nga na-unplug ang mga petisyon antes ang 2025 nga eleksyon.
Magapagawa man ang COMELEC sang minute resolution nga naga-dismiss o kung nagabasura sang malapit 2,000 ka elections offense cases. Sunod pa kay Garcia, ang mga kaso nga natala nga i-dismiss ginalakipan sa mga petisyon sang ginfile pa sang tuig 2007, 2010 kag 2013. Nagapabilin sa record level nga 13.64 trilyones pesos ang utang sa Pilipinas tubtob katapusan sang Nobyembre 2022. Sa datos gikan sa Bureau of Treasury, ang outstanding debt yara sa 13.644 trilyones nagsaka sa 0.02% o kon 3.15 bilyones pesos halin sa katapusan sa Oktubre nga yara sa 13.641 trilyones pesos. Sunod sa Treasury ang gamay nga pagsaka bangod sa epekto sang local currency appreciation batok sa US dollar sa foreign currency loans. Ang kabilugan ni utang ginalakipan sang 9.43 trilyones pesos nga domestic debt kag 4.216 trilyones nga foreign borrowings. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:25. Ang ato nagapanguna nga balita international, balita negosyo, balita showbiz, kag balita sa sports. Sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon, mag-inom sang super fiber kay ang super Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Alright, so good morning kay, dali lang, kay Balikanta. Dali lang kita. Kay Kaloy Infante Legaspi, Jojo de los Santos, Cabrillos MC, Si Kaloy, hindi na si Kuan, ang teacher niya, ang inyong Kuan, si Kaloy Legaspe. Siya ne, ba? Sabi ko siya na. Ikaw ni Sir Kaloy? Be, mambagi na si Sir Kaloy Bosidorel ho, ginaluya lang ko. Dahil lang kita, hindi ko makita. Tisha ni Guro, kay doon ka familiar sa iyong profile picture lang tawon ko, anay. Abaw, si Sir Kaloy gid. Wow.
Happy New Year, Sir Kaloy! Sa may University of Negros Occidental Recoletos. silinggo na May aga. May langit din remind mo ko kay makita kami ni Sir Kaloy masukmatan niya gikunin mo. Biasidor, el balado wala igo ginadumdum. Nadaway sa kakilala Wala sa ko giniya nakalimtan si Sir Kaloy Action Boy kay siya gining ginalikawan sang tanan. Likawan nga, likawan. Kaya siya rin sa una amon nga disciplinary, ano bala? Okay. Oo, at yung mga classmate ko na nga mga mga Barbie bala, Oo. nga naga-cross-dress, so makita na siya gasalas-salag. Muna. So si Sir Kaloy ginalikawan sa mga Barbie. Yung mga college days bala Action Boy, okay? Bumote si Sir Of Kaloy. course. Good Si- morning na Sir Kaloy kag sa kay CJ da and kay Miss MJ bala, iyang wife aron sa subong nga tatlo sa UNOR go brag dia. Full force na gid sila. Sige. Kay April Buenaflor Gaston, good morning man. Kay Desandra Bolyor Magallanes, Magallanes. good morning. Yvonne Becher, good morning man. Raymar Beranyo Lengoste, good morning. Watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Ricky Calves, good AM. Willie, Johnny, Kitirico, Junior Sumugat, Gayomale, Amyan Suba, sa Cabancalan City. Kay Chez Zamora, good morning man. Joe Marie Macariola Estelioso, mayong aga. Mary Ann Valencia Ecraela, good morning. Lenny, good morning man. Watching from Taguig. Si Christine Menyes Villalobos, Action Boy, ara naman siya sa DSB. Kag siling ni Sir Kaloy, yes, siling ko. May ganay ka dati, parahan ko doon. Mayo lang gid. Kaya nadumduman ko ginibing ang ngalan niya ng Carlos Ligaspi wala ko sa Facebook. Gin na Sir Kaloy nagali. Sige sir, malo pagpamati doon ako. Yeah, man naman. Kaya Dennis Tuestro, good morning sa may Takuling. Charles Vergara Sancho, good morning. Kag ara man si Nini Jean Cabato, good morning. Ay, morning. See you next week, Upod lang. Next week na to? Yes, next week na. Pila ka bulan yung mga absent nila? Mga 25 months. More than 2 years? More than 2 years kaya. Sige. Standby na kita mga ka-aksyon sa aton madugang nga mga balita. Hoy pang, to palala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Kasi TB na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka. Ano bala ang Standard Time, las 7:32. Kag sa mga detalye balita international, magapatigayon sang summit ang Ukraine kag European Union sa Kiev sa maabot nga Pebrero 3 para talakayon ang financial kag military support. Sa isa ka statement nga ginpagwagi kan sa opisina ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky, gintalakay sang leader ang mga detalye sang patigayonon nga high-level meeting kaupod si European Commission President Ursula von der Leyen. Nambalan man sang duha ka leader ang supply sa appropriate weapons kag panibago nga 18 billion euro o kon 19 billion dollars financial assistance program para sa Ukraine sa din kinaduso ni Zelensky nga mahatag na ang unang nga tranche sini karon nga bulan. Nakaligad nga bulan una na nga ginpahayag sang EU ang paghatag sang aid sa Ukraine nga gintawag sini nga mega deal kalakip ang adoption sang minimum 15% nga global corporate tax rate. Ini kasunod sang panawagan ni Zelensky sa 27 nation bloc sang EU nga hindi pagnako na internal dispute sa pagbulig sa mga ini sa Kiev. Sa balita negosyo naman, ginpahayag sang antitrust regulators ng South Korea nga ilang multahan ang Tesla sa 2.85 billion won o kung 2.2 million dollars bangod sa ilang kapaslawan nga mapahibalo ilang mga customers nga ang driving range o kung kalawigon sang biyahe sa ilang electric vehicles mahimo nga magnubo ini sang halos 50% sa matugnaw nga panahon. Online ang kompanya ang nagpasobra kang naghimo sang false claims angot sa kalayuon kag charging speed sa ina electric vehicles
suno ini sa Korea Fair Trade Commission. Ang Tesla naghimo man suno sa KFTC sang makapatalang nga pahayag angot sa cost effectiveness sang fuel savings kumparar sa salakyan nga di gasolina. Suno sa KFTC, ang kalayon nga sa mabiyahe sang electric vehicles sang Tesla naganubo ini sang tubtub 50.5% sa matugnaw nga panahon ikumparar sa ila gina-advertise sa local market sang Korea. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 55 pesos kag 96 centimos, Singapore dollar 41 pesos kag 60 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 16 centimos. Kag sa ato naman yung balita, entertainment. Action Boy, nakita mong bagong panglawason ni Chris Aquino subong sa Facebook. Ay, in fairness, Action Boy, nag-ano siya, medyo naunod-unuran siya. Lumpawan siya? Yes. Ay, salamat naman. Kay ang iyabla close friend bala nga si Batangas Vice Governor Mark Liveste, nagbisita to sa iya, kag amo na nag-share sa picture. Di makita, Action Boy, unlike sa liga niya daw ka skin kag, ganun lang ito iya, skin kag, skin and bones. Na lang bala, pero subong in fairness. Dawin pa na lang, hindi man skin, ako daw, skin and bones lang daw, inaunod. Pwede gito yung kaniwang yung sa iya nga, parang gito yung iya nga. Parang salop ang iya nga guya di daw. Subong niya, naunod-unuran siya, Action Boy. Basta naka-recover na si Inday Chris. Yes, over. Basta yung naman siya. Kabay pa. No? Padayon niya pangamuyo, especially sa mga fans, bala Action Boy. Kita ko yung ang luhod mo. Ha? Kita ko yung luhod mo sa pangamuyo. Sabay sa luhod. Di ka man sa pangamuyo, di ba? Ha? Fan ka nga daan ni Chris. Fan? Of course. Mga Kita mo sunod mong iya nga panghambal. Nalipat na lang ko kung paano na ito mag-away maghambal si Chris Aquino. Nalipat na kadugay ko siya nabatian mong. Oo. So, amon Action Boy, at least nang si Chris ara subong sa US. Dito siya nagapabulong bala sa iya sa nagabalatian. So, kabay pa nga mas mayo pagid ang ang sitwasyon ni Chris Aquino, Action Boy, para makalagaw na di siya balik sa aton. Correct? Oo. Kaya, Galaga. Ha? Nalagaw siya sa, ipakita ko bala sa imo. JM Joy, ipakita, video ang bagong nga tsura ni Chris para makita man sa mga ka-action ta. Lain, kadtuti siya kagagabaron yung kablago lagaw mo sa bantayan. Pwede gini. Especially kung maabot na time mga counselor ka na naabi sa bago. Pwede gina siya ya. Ara na siya. Be? Hindi na siya dampi. Ay, hindi mo pa siya ma-identify. Sa tunga? kilid si Josh na yung sa tunga. Wabi ko nang lawas ng Chris sa tunga. Takan ko, boy, di So, ari siya. Unlike di Baligad, ano matamat na daw. Ga kulyapis Oo, na. Subong in fairness si Chris Aquino. So, hindi makita. Wala na. Karoon na lang ninyo lang tao. Kamunan da search sa Facebook. Pero hindi na siya sa tunga hindi siya si Baby Josh. Ay, baby. Hindi siya baby. Subong si yan. Josh na yan. Si Josh na lang siya subong. Sige. Sige. Balita sa sports. Ginlinyahan sa mga taga-Saudi ang baligyanay sang football jersey ni Cristiano Ronaldo kag marasig ini nga naubos. Ini pagkatapos ang isa ka oras na nagpirma ang football legend sang duha ka tuig nga kontrata sa Al Nassr football team sang Saudi Arabia. Madamo nga mga fans ang nagpalalumba nga nagbakal bangod maragpason ini nga hitabo. Madumduman antes na tapos ang tuig 2022, nagpirma si Ronaldo sang duha ka tuig nga kontrata sa Al Nassr tubtub ini sa Hunyo tuig 2025. Ginpahayag nga nagabili ang mga kontrata sang 200 million euros. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:38. Ang aton balita espesyal sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Sige, morning dira kay Evelyn Ipumuseno, kay Annalyn Laurilia Jesura, no? Kay Joseph Rizaga, good morning man. Kay Daisy May Valdivia,
Hello, good morning from Aranda, Hinigaran. Ray Flores Barrioga, si tugnaw guro sa Don Salvador Benedicto ay Ati no. tugnaw gindi ka guro dito action Mga pilatang ilang ano pa nawag gani ay temperatura man. Gan. Isa nagligad action boy nga diri sa Bacolod nagfag di bala sa aton. Nagfag. Feeling ko kasi sa DSB hindi ito kitaon guro mo. Oh, Pwede ba? Kay baloka bisan hindi siya cold season. Oo. Gafag na daya sa DSB akong gabi. Kita mo daw, ginatawag na ba nga daw Little Baguio. Daw summer capital of Negros na saya. Daw Little Baguio na iya ang kuha niya, ang DSB. Kay kung gabi daya, gafag man na mo. Katilaw kami sa una biyahe, pero nga nagdulog kami anay kay ang fog perte. Oh, gabi no. Kay hindi man na siya, basta drive kayo or gabiyahe ka, dulog ka na anay kung mag-fog mo. Kaya hindi nakitaon ng dalan. No? Nan. Kay amo na ganing iban ka pasiga kay gadi sang suga, di ba? Sang suga sa salakyan bala. Ate kami pa kung gabi kasi gagin na ya. Ha? Kami pa kung gabi kasi gagin Hindi na. kung foggy bala. Para makita. Okay? Action boy doon na dumduman ko gadi sang dumay na scientist na blang nga napatay bungod sa fog mong. Nano siya? Nasuffocate? Hindi, galakat siya. Wala yung tulupang daw niya pilas na gali. Kami Nalipat ko sang iyang ngalan. Ato may ngalan niya. Sige lang, das one, idumdumon. Scientist? Budumdumon na siya. Hindi si Albert Einstein? Ay, hindi. Ti scientist na si Albert Einstein? Gani, dito siya, di ipamngitao. Charles Darwin? Hindi. Di man. Hindi na pagpakot-pakot. Sino naman nakaroon yung mga scientist? Kasi malagpatan. Sino mga scientist, mga guruwa? Karoon pagkitao ko ganyo. Kasi malagpatan niya. Si Flores, sinang nag-imos ang fluorescent? Hindi ba Flores Pilida na? Amo daw, hindi Ah, ba da Flores? Pinoy na sa ang fluorescent na lang. Fluorescent, Pinoy na sa invention. Dali lang. Ha? Kakapiri, Pakitaw. apelido de Flores, bla mo. Hindi man din parinti, guro ni Ray Flores Barrioga. Ay, hindi man. Sabad. Kita mo si Antis na bla si Ito sa'yo. Dali lang yun, ha? Albert Sige Einstein, Charles Darwin. Scientist o astronaut? Astronaut. Si Neil Armstrong. Hindi Neil Young. Singer na si Neil Young. Sabad. 4 strong winds that go lonely. 7 seas that runs high. Sabi, no? Hindi ko gid ma... 7 seas that runs high. Hindi tayo na mahapunan. Hindi. Standby na sa aton nga mga balita. Ako sa aton balita espesyal. Balita Espesyal! Alright! Energy, action boy! Happy Wednesday! Happy Wednesday mga ka-aksyon! January 4 kita! Saan 4 naman yung Three days. Kings? Actually, ang Three Kings na siya, first Sunday of January na siya. Okay. Amo na sang tigaling kaya ang first Sunday natupa sa January 1, which is a New Year's Day. Most probably sa January 8. January 8. Ang Three Kings, ang Feast of the Three Kings. Kaya sa una, 6 ginaya mo, January 6. 6 ginaya, di ba? Pero ginislanan na siya, ginimo na sa nga first Sunday of the month, January. January. Silang ni Ma'am Van, Thomas Edison discovered the bulb lights. Ang bulb lights siya, from fluorescent yan, Ma'am Van, amo nang ginamin ko ya. Ang fluorescent lamp pala. Kaya daw Pinoy na yung inventors na mo si Kwan, si daw fluorescent, pilido. Ang itablang fluorescent
inventor. Sige. Kabalo ka sa spelling sa fluorescent? Oo, ibo na. Ano talaga? Flores tapos scent? Flores tapos scent, di ba? Fluorescent Si lamp. Edmond Germer. Germer? O Germer. O Germer. Amo na sang inventor sang Fluorescent lamp. amo na sang inventor Edmond, hindi sa Pinoy. Germer. Do hindi siya Pinoy. Kaya bi ko dito fluorescent, dito mo nang fluorescent lamp. Ariya si Agapito Flores, si action boy. Ana. Nag-imbento man siya ng fluorescent, basahan ta. Hindi kuno si Agapito Flores ang nag-imbento ng fluorescent lamp. Ito ay isang misconception lamang kontra sa itinuro sa atin noon sa paaralan. Kaya mo na ganing tinuro sa akong ita mo dugduman ko nga si Flores ang inventor sang fluorescent lamp. Ang unang nag-file ng patent para sa prototype ng fluorescent kuno lamp ay si Peter Cooper Hewitt sang 1901. Apat na taong gulang lamang si Flores nung taong iyon. Sino naman niya Pila edad niya? 4 years old. 4 years old may patent. Hindi, that time bala 4 years old pa lang niya si Flores. Si Agapito Flores. Si Agapito Flores, 4 years old pa lang sa na-invento ni kuno ni Peter Cooper Hewitt ang fluorescent lamp. Sino Taga si Kihor na siya, si Kwan? Sino? Si Peter na Cooper. Hewitt. Gaga mo, Hewitt. Wala ko na-gets. Wala sa Hewitt. Actually, wala ka lang isimo kung no pang Hewitt sa si Kihor na yun. Naman, kung tayo si Kihor, ikaw dahil mo nag-mumura sa istorya. Hindi pwede sa pahanok ko. Particularmente sa inyong kapurok. So, hindi gali si Agapito Flores ang inventor. Sino naman yung si Edmond Germer? Kaya mo man yung nag-ano man. Kadamo sa nag-invento. Gali sa ano, no? Pero ang nagpa-patent sina is si Hewitt. Si Hewitt. Hewitt ni Gore Hewitt. Si Peter Cooper Hewitt. Hewitt. Pero hindi siya taga si Hewitt. Kalain si Action Boy. Si Thomas Kaya isang fluorescent lamp ni Hewitt. Yung pala yung mo na. Si Thomas Alva Edison niya is the inventor sang light bulb. Manasaya ang light bulb. Sige. Okay lang. Sa electricity, sino gani ya? Ha? Sa electricity, sino? Ito bala nagpalupad sang burador bla? Electricity pangitaan. Nagagawan lang nagpalupad ba sang burador to bala nga dito naglatay ang kilat bla? Kag na-invent na yun ang electricity. Pakanda mo, si ano man, amo ni si Benjamin Franklin. Benjamin Franklin. Sige. Okay. Sige. Ara na sa gani sa kuan gani. Sa ano? Sa dollar. Si Benjamin Franklin. Hindi ba sa ko bidal. Sige lang, pakita. Hindi Ano lang ba dollar? Din na ka dollar. Basta nabayaran na sa dollar nga daw si Benjamin Franklin ang kuan mo ang tsura da. Sige. Mamban nga kami bidollar, mamban para si Benjamin Franklin. Para si Benjamin Franklin. Sige, okay. So, sige. diri na kita sa aton nga balita special. Ining mga 7 eye-opening Japanese concepts kung Action Boy nga mag-transform, nga makatransform sa aton iya nga kabuhi. Damo pala actually sang mga practice kag namin ko kinaiya ang mga Japanese nga kanami sundon. Yes, correct. Number one, So, yun ang una Action disiplina. Boy, una Action Boy ang ito nga ikigai. Or life purpose. Discover your purpose in life kung Action Boy sa ikigai. Kaya determine the reason kung you wake up each morning. Ang word ikigai is Japanese. Ang meaning niya is discover your purpose. Ano siya, ng life purpose. Discover your purpose sa imong life, Action Boy. Okay? Basi all purpose kaya. Cream na iya. I-determine mo kung ang reason nga ako nagabugtaw kakadadlaw. Kung wala ka na kung reason, hindi na magbugtaw. Di ako naman yan. I-determine mo kung anong reason mo. Amo na gani kasi din ko kung may purpose ka pa in life, that's what make you go on. Ang purpose. Kaya kung wala ka na purpose, di man ka pa man. Takaan ka na bla ka na bugta man, ano man komando. Wala ka man purpose bla. Pero pag gagaling mo ay katuwa ko to, naglistor ko akin. Pero yung purpose mo. Sakit sa ulo. Basta may purpose ka. Kaya kung wala ka na purpose, kung wala ka something to nga i-look forward bala. Di ka wala na sa boring na nasang life. So, each every one of us, Action Boy, may purpose gid siya sa kabuhi. So, aral na si mo paano mo siya i-discover. May purpose ganing kang cream. Yan eh. Lakot salad. All purpose pa.
Sa Horab Action Boy, tapos i-choose something kuno Action Boy that aligns with your strengths, passion, kaga needs sang kalibutan. Muna sana. Okay, kaya mo kuno nang naghatag sa imo sang life meaning. Okay, ta? Nga, I-discover kung mo. ma-achieve mo na yung mga purpose, nga meaningful yung mga life eh. Nan, correct, di stop. ba? So, amo na find your purpose and never give up. Ano ka bala nga ari ka disklibutan? Nan, oo. Okay? Hindi mo yan ari ka disklibutan, mga riding in tandem game mo yan. Ano yung purpose Tanawa ko niya, na nung di ba? nga ginbutang ka disklibutan, may purpose na siya mo, so purpose find na. your purpose in life. Hindi kaya Ano nga. na, magbulig sa ano, kay may kasarang ka, bulig sa nagakinahanglan. Oo. Makakuan ka, makabulig ka. Maka-teach sa para sila sang mga ano bla mga gatudlo Action Boy sa bukid sa mga kabataan nga wala man sila sang sweldo. Na mo nila purpose kay meron sila sang ability to teach. No, meron sila sa mga ihibalo. Okay? Correct. Sige. So diri kita sa ikaduha. Ikiyagi. Ha, ikigay. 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 Do ramen ba to kabaligyan? Ikiyagi, sila na ni Miyagi. Kilala mo si Miyagi. May patay nagli si Miyagi, no? Si Mr. Miyagi. Miyagi man. Ang sa Karate Kid bala na. Ang yang saktor bala sa kwan. Ang nag-train siya sa karate bala si Mr. Miyagi. Napatay na gali, no? Ay, oo. At siyempre, mo na, ano siguro, way na siya, nakapuy na siya. Okay, so next Action Boy, Shikita Ganay. Shikita Ganay. Or Ganay. letting go. Or what silingon, let go of what you cannot change. Oo. Di pagpilita. Hindi ka move on. Mo sila in simple word, move on. Oo. Let go. Yes. Humble din nila Action Boy. Recognize ko no that there are some things are just out of our control. Yan. Correct. And that's okay ko no. Just let go and focus on what you can change, not you can't change. Oo. Okay? Correct. Sakto na siya. Sige kada sa way sa iya nga wala gid siya pakialam sa imo, wala siya kapamati sa imo. Hindi mo siya So, mabago. di ka sige pa stressful. Oo. Di ka sige pa stress. Dili ka kuha sa kay Kuano, sa kay sino ganin ni Maria Carey, sino na si Celine Dion bla. My heart will go on na yan, di bla. Go on, move on. Siya kita mo sa action din kita sige mag-move on. Oo, Celine Dion ang favorite. So, ang mga Action Boy, let go ta ng mga bagay nga hindi ta ma-please. Do not change the things that you cannot change. Correct. Baidas la. No? Except for the exchange gift. Mapili mo ba naman? Kita mo, amo nga hindi ka do not change the things that you cannot change. Hindi na sa department, pareho sa department store bala, no return, no exchange. So na. Di pala, Pero Cebu, pwede. Basta, Pero lang hindi po na 3 sa pwede, days. balang no return, no exchange. Ang gano'y man. Bawal na sa mga customer kwan. Okay? So, next Action Boy, Wabi Sabi. Wabi-sabi. O, doon ginasumsuma na iya. Ano na yan? Ang wasabi mo na yan. Wasabi, gano'n na ginabutang. Alay mo na. Wabi Sabi. Lang mo Nabutabi ko, ano mo na sa nabutang sa kwan bla, sa sashimi? Sige. Wasabi, gano'n na iya. Wasabi na yan. Inaya? Kagamba, trivial Action Boy, ang mostly, bila ko nung gina-serve din nga mga wasabi, hindi na siya kuno pure ganyan wasabi. Oo. Kaya ang wasabi, kuno nga tuntod Action Boy, hindi amo nakakahang. So, hindi sa tanto kakahang. Oo, nan. Iniyang kakahang niya. Hindi Natilaw kami nag-ubo-ubo kami na mo. Oo, kaya bi mo ano, or gula mo curious ka lang yung tilawan mo. Andi kay gina sashimi, ginagamit sa sashimi. Wala ko na bikagi, ano yun. Okay ka na kagi? Kakahang, gid balahaw. Gabi nga saka, di sa... Diba? So, ano na siya. Okay? Nang ko wasabi. Oo. Nang wala ka masabi. Wala ka sang masabi. Wasabi. Wasabi. So, next, I'm an Action Boy, Wabi Sabi. But silingon, find peace in imperfection ko, no? So, recognize that nothing in life is perfect, including yourself and others. So, Nobody is perfect. Okay? May namiya ko na sa unang kuan mo nga daw. Namiya ko bala nga daw mambalanon bala nga ang parte sa imperfections bala. Sige lang karon lang kay Basi ano, practice makes you perfect, but nobody's perfect. Kalain. So, muna. So, instead, Action Boy, naman kakadulang ako niya pagsulundan. Pagsulundan. Instead, your imperfections makes our life perfect. Muna? Ano mo na?
Muna, doon kagao, doon konsilor ba? Kaya nabot sila nga nga accept the imperfections of others. Kaya ikaw gani, hindi ka man perfect. So when you come to accept imperfections, that would make your relationship perfect. Talo, no? Talo ba? Doon makatindog ako eh. At saka kung ako na naya, hindi bala mo na. Accept the imperfections of each other. Kaya mo na ganun, and that boy. would make your relationship perfect. Yes, kaya mo na gani, nothing in this world ang Is- perfect. Hindi ka nagka-perfect sa test mo sa una. Gani man. Nagka-perfect sa exam sa LTO. Gano kay mo yan. Iti ka lang yan. 76. Pero Lain. pasar. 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 Kaya, ano hindi ka pasar man? Kapasar pa na guro 50 ay. Kasi mga Kasi 70 49. guro eh. 70, hindi ka nakapasar. Basi buti mo balo. Kabit-kabit, no exam, Basta diba? wala ko itsindiya sa hindi ka pasar kay balo kay pasar ko yung Oo, ano yung pala pasar tayo nga duwa sa niya sa exam sa LTO. So, amra ko na action boy, instead of striving for flawlessness kuno, find joy in the imperfections that make life unique. ginamba ko na sa imo. Damo mo na sa ginamba ko sa imo bala. Nang accept the imperfections. Then Person ang bisan ano siya kagwapa, bisan ano siya kagwapo, may ano kulang gina- gina may siya. kulang gina So accept lang siya da. I-accept lang kung nagwapa siya, kung maldita siya, i-accept lang ang maldita siya. na. Ano mo na kay maldita siya? Correct. Di ba? Okay. So, Kaya laban nga maldita, gwapa. correct. Pero may mga maldita man nga, hindi man gwapa. Hindi ang ngayon. Hindi nga yan may maldita. Wala, So, sige mo na na. Ibas naman ang iba. Yung tagon sa inyo Action Eden, binlan tagi ka mo ni Action Eden. Okay? Sige. Abo ko na siya kapalangga. Ginabinlan mo Binli siya. Sige, kay Lalaine Grace Ibarra, good morning dira. Cherry Hinolan Villaflor from Masagana, Alihis. May all-purpose flour gani. Sige, mamban. Mugani. Correct. Kay pare ko da Bernie Buen Consejo, good morning sa imo. Kay Marcel Reed. Marcel Reed. Good morning man. Sige, Vance Villa, nobody's perfect. Si perfecto gani, gasiro pa sa test. Perfect. Pero sa una, may kilala ka perfecto ngalan? Wala. Meron ko na yan dito sa amon, perfecto ngalan niya. Hindi mo sa perfect. Pamudlay mo na kapangalan man. Perfecto, gidya ngalan niya. Ya. Do ka maka-pressure. Nakaka-pressure. Kaya kita ka bati ka sa mga ayo nga may mga pikto? Wala. May pikto. Kaya perfecto ng ilang ngalan mo. Bana. Sige. But nga, si Hindi gali per. Hindi. But nga, ang mga ginikanan, naging sa perfecto. At saka, kung kurang ginikanan, kung ngilang perfecto, ro. Paliwat mo gid. Paliwat mo gid. Perfecto dura. Sunod na tayo nga na, di nga lang mo si perfecta man. Ay, wala. Perfecta ka ba? Mga ka-aksyon, inyong imamatihan aton mga balita sa Action Balita Morning Edition. Si Mariko Grace Daidiso, kida ka para Richard Soki, good morning. Standby na kita sa Action Hotline. Mangin kaupon ninyo si Action Jan Diaz. Ang inyo naman dirigan news team. Action Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.